Sa number 8, dredging operation sa Mambulok Creek sa Bacolod City na delay bangod gingkawat ang krudo sang amphibious excavator. Nakibot tala ang driver sang amphibious excavator nga gingamit sang City Engineer's Office sa dredging operation sa Mambulok Creek nga hubas na ang krudo sa tangke sang heavy equipment. Gani galayon siya nga nagpahibalo kag nagpanugid sa kapulisan tubtub nga nagkadadakpan ang duwa sa anom ka mga persona nga ginapatihan nagkawat sang krudo. 3 sa 5 ka containers ang krudo ang na-recover sa ila. Pero bangod sa pagpangawat, na-delay ang dredging operation. Natungod sang insidente, naging yun ang pamunuan sa City Engineer's Office sang buligikan kay Barangay Tupo ng Barangay Imelda, Banguanga nga matagaan na tensyon ang pagbantay sang heavy equipment agud nga hindi maapektuhan ang ginapatuman nga clearing operation sang sapa. Ginatinguan sa Bacolod LGU nga mahawanan ang sapa agud nga mapahagan-hagan ang problema sa baha. Humalin sa kahapon, naglabot naman sa masobra 26 katoneladas ang basura ang tigayon nga nahakot halin sa sapa kag nadala sa landfill sa Barangay Felisa sa Bacolod City.